Silent monitors, kag sa mga listeners sa YouTube channel, good morning sa tanan. So, before kami mag-start sa aton nga morning prayer, magkakanta agad danay ako sa isa ka ambahanon entitled There's Sunshine in My Soul Today or Nagpabilin sa Kun Kalag. So, this is your controller for today, Big Girl. Nagpabilin sa kun kalagang silak sang adlaw, kaginahamo ko ang Diyos nung kasilaw, may kasilaw nga balak sa kalag sa oras nga tanan, kung natuntagi puso ni Jesus pagapuyan, nagatawag sa kun kalagang mga pag-uhulog, kagang pag-ambahan sa Diyos nga wala sing dulog, may kasilaw nga balak sa kalag sa oras nga tanan, kung aton tagi puso ni Jesus pagapuyan, may panagon sa kun kalag nga nagapanlumbay, ni Kristo ginapaulan ang tubig sang bugay, may kasilaw nga balaan sa kalag sa oras nga tanan, kung naton tagi pusoon ni Jesus pagapuyan, paglaom kag pagigugma napunan kalag ko, gani magahulat ako sa man luluwas ko, may kasilaw nga balaan sa kalag sa oras nga tanan, sa kunaton tagi puso ni Jesus pagapuyan. Let us pray. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for guiding us throughout the night, for protecting us from any possible harms and dangers. Thank you for keeping us safe, and thank you for waking us up, for giving us a new day, a new life that you've added into our lives. Lord, thank you, dear Lord, for gathering once again to worship you and to glorify thy name. Please send your Holy Spirit and your Holy Presence to be in our midst today as we worship you in spirit and in truth. And guide our morning prayer and devotion this morning nga wala sang sablag, dear Lord. Nga ikaw lang gid ang magapatunga sa amon nga devotional subong nga aga. Lord, bless each and every one of us here in this frequency. Please give us good and strength always, and knowledge and wisdom. Lord, thank you, dear Lord, for the unconditional love, for the promise of salvation that you'll never fail us. Thank you for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's holy name I pray. Amen. Amen. Okay, sa liwat, good morning sa tanan. Ang ato nga verse na pag-assuran sa bunga aga, makita sa naunang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 13, nga nagasiling, pirmi kami nagapasalamat sa Diyos tungod kay sang pagbato ninyo sang pulong sang Diyos nga amon ginwali sa inyo. Ginbato ninyo ini hindi bilang pulong sang tawo kundi pulong sang Diyos nga nagapanghikot sa inyo nga nagatuo. So diri ang aton nga verse is illustrate ni siya sang natabo dito sa Thessalonica nga
nagpasalamat si Paul sa mga Christians dito kay nag-respond gid sila positively sa pulong sang Ginoo. So ang word of God nag-produce gid sang fruit sang bunga sa ilang kabuhi. So amo na nag-assure gid si Paul nga sa mga gabasa sang pulong sang Ginoo nga naga-oppose bala sang wala gapati sa pulong sang Ginoo. Ang Ginoo gid magahatag sang wrath or kasakit sa ila. So diri nagapabalo sa aton nga we should give thanks unto the Lord, no, kay kita nga mga Christians nga nakabalo sa Ginoo, gina-bless ang Ginoo kay kita nagapati sa iya, nagasalig kag tuo sa iya. So amo ni aton pag-sharean sa bunga aga, no. I-open ko na ang control sa gusto mag-share. Gaanta lang kamo sang more or less 5 to 7 minutes each and every one of you. So thank you, kid, and open ang control sa gusto mag-share. Breaker. Go, Sir Tino. Morning. Good morning sa imo control, no, kag sa imo pupos nga panimalay, no. Got me Brother Yulito transmitting down Gimbal, Iloilo with a call sign of Tino, no. So nagagayaw ko pasalamat ko sa Ginoo tungod sang grasya sang kabuhi nga iya giginhatag sa akon kag sa akon man pupos nga panibalay kag sa tanay nga nagamodulit sa sini nga aga. So ang aton subong talakayan gikuha sa sinulatan ni San Pablo sa nahaunang Tesalonica versikulo 2 kapitulo 13 na nagasiling, tungod man sini nagapasalamat kami sa Dios sa gihapon sa pagdala namon sa inyo sang mga pulong sang Dios, kinapamatian ninyo ini kag ginbaton hindi subong pulong sang tao kundi subong pulong sang Dios nga nagapakamatuod. Amugid man ini kay ang Dios nagpanghikot sa inyo nga nagatuo. So isa ini ka pulong o kung isa ini ka mga tinaga sang mga tao nga nagadala sang pulong sang Ginoo, nga ang ginadala nila nga pulong may naga-acknowledge, kung baga may naga-response o kung may nagabaton. Kaangay lang ini sang isa ka communication nga naghambal ako diri abi nga amo ining pulong sang Dios, may nagasabat sa piyaka okay na batiay ko ano ang pulong sang Dios. So communication, no. So dako ang pagpasalamat sang nagadala nga may nagabato, no. So ano bala sini ang implikasyon para sa aton o kung para sa ako, no. Ang akon iya implikasyon sa sini nga mga dinalan i-reflect ko lang sa akon iya kaugalingon nga ini diri ako iya sa nakabati, wala ako iya sa nagadala, no. Kay ang pudlataw naton ini kag tud-an naton ani ang history iya iniya sang mga apostoles pasang una, sila sini iyang nagdala, no. So diri lang ako iya sa nagabato, no. So kung ginabato na akong subong, so nagapasalamat kung nagkalamatay naman atong una nga nagadala sang pulong sang Ginoo atong mga apostoles ni Jesucristo o kundi si San Pablo niya hindi siya apostoles bang. So dako ang ilang pagpasalamat tunungod kay ginapamatian ko sila sa ilang mga ginadala paagi sa ilang mga sinulatan nga gin-create nga ginhimo nga isa ka Biblia. So kaangay manini sang isa ka tawag sina sang isa ka tawo kung i-reflect ko naman abi nga ako ang nagadala. So may madamo sini nga makabati
nga ginayaguta pa ako. Pero may mga tao man nga nagapati man, no? Tungod kay ang pulong nga ginadala kon matutuo nga naghalin sa iya sang Ginoo nga mga dinalan, iya sang Ginoo pulong, ini nga mga pulong may ara nga pagpaubos, may paghidait, may paghigugma, may pagkalulo nga mga pulong, no? Kaya ang pulong nga hindi iya sang Ginoo, mga pulong nga mga masingki, no? Masingki, pagpakamalaot sa isig kapareho, kung sa baga kung may mga pagsinuyaay, no? Inang basta gina-criticize mo ang iyang nga daw hindi na iya maayo ya, no? So dira na intindihan na nato na mabalaan na nato no? Maskin diri gani sa radyo amo manano kun maayo iya nga pulong pero hindi na iya tanan nga tawo ma-bless mo kay may ara gid na nga naga sa mulak sa imo o kon hindi magpamati. Di amo man natabo sa timpo sang pagdala ni San Pablo sa Thessalonica, may madamo nga nagbaton apang may madamo may nga wala managbaton, no? So amo lang na siguro control ang ako nga ma-share, no, subong aga kag madamo gid nga salamat gabay nga pakamayon kita sang Ginoo sang aton bulaton sa sini nga adlaw. Good morning. Thank you, gid sir, tino sa imo nga gin-share. Daw gamay lang gid ako na patch up sa imo kay daw ga utod-utod ang imong amot signal ni Guro. So amo na para sa imo ng ang para sa mga sagapamati, no, nga magbaton sang pulong sang Ginoo. Kay kung mabaton na ang pulong sang Ginoo, nagapadayo na da ang pag-blessing mo sang Ginoo sa mga adlaw-adlaw nga tanan. So, any more station nga gusto ko mag-share, open lang control. Control. Go ahead, sir. May aga sa imo control, may aga man sa tanan nga naga monitor kan naga silent monitor sini nga frequency. Kagang naga pamati man via YouTube. Good morning kids sa tanan kagang Ginoo magapakamay gid sa aton tanan sining adlaw. So diri nga verse nga aton nga pagatunan naging kuha sa book of 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. So ini balatyagon ini ni Apostle Paul kung ano galing kalipay niya nga may naga-response sa iyang pangwali, may nagabaton sa pulong sa Diyos sa iyang pagpangwali dito sa Thessalonica. Dako ang kalipay ni Paul mungod nakahibalo siya nga ang kabilidhon kag kaimportante sang isa kakalag. May isa lang kakalag nga maluwas o magbaton sa pulong sa Diyos. Million of angels na ina nagahinugyaw sa kalangitan. So, sa aton niyang mga nag-share man sa gospel, kita ayhan pirmi man magpasalamat sa Diyos. Bangod, nagbunga ang aton nga ginhimo nga kita langin palaagyan man sa iban. Nga kung kita mag-share sa pulong sa Ginoo, kag may magbaton sa pulong sa Ginoo, kag sila makaangkon man sang kaluwasan, so dako man ina ang aton kalipay nga kita nangin palaagyan man nangin instrumento kita sang Dios nga sila makabati sa pulong sang Dios kag magbaton sila kag maangkon man nila ang kaluwasan nga naangkon man naton paagi man sa pag-share sa mga abyanta before or sa aton nga mga
sa mga naga share man sa pulong sa Dios. So ang ini nga mga pamaagi actually daw pasapasa ini mo. Kung kita naluwas paagi man sa mga tao nga naga-share sa pulong sa Ginoo, ang mga niluwas may mga obligasyon man nga i-share man ang pulong sa Ginoo. Agud maluwas man ang mga tao nga wala pa gid personal nga relationship dira sa Ginoo. Kay kun patunon mo na lang gid ang pulong sa Dios, patunon mo si Jesus Christ as Lord and Savior, that's the time nga makaangkon ka sang personal nga relasyon sa Ginoo. Kay ang pamatuo diri sa John 1:12, o ang bisan sino nga nagabaton sa kay Jesus hatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. So amoy na kun kita mag-share kita sa aton nga mga abyan, sa aton nga pamilya, sa aton nga mga relatives, kag sila magbaton ang padya gali nila the same na sa padya nga naangkon naton nga hatagan sang Dios sang gahom nga mangin anak ikaw sang Dios. Amo inang manami nga mga promesa sang Ginoo nga kun ara gali ikaw kay Jesus kag nagatuo ikaw sa iya, maangkon mo gid ang promesa sang Dios nga among kabuhi nga wala sing katapusan. Kung ikaw magpalapit kag manumbalik sa iya, ang Ginoo handa gid iya magbaton sa imo. Kay ang Dios, tampad ang Dios sa pagpatawad sa mga tao nga nagapangayos ang kapatawaran sa iyang mga sala. So, bisan ano pa ikaw ka makasasala, kung ikaw lubos nimo nga talikdan ang imo mga sala, kag manumbalik ikaw sa Ginoo, faithful ang Ginoo sa pagpatawad kag pagbaton sa imo, kag ang Ginoo makahatag pa sa imo sang kinamatarong nga mangin anak ka na niya. Amoy na ang mga kamatuoran nga kung ara na ikaw sa Ginoo, kaysa diri sa John 20:34, ang bisan sino nga nagatuo kay Hesus nga amo ang Kristo may kabuhi nga wala sing katapusan. So isa man ka manami nga mga promesa nga kung ikaw gali magdesisyon kang magtuo ikaw kay Jesus, amo ina ang makahatag sang kaluwasan dira sa imo. So kami nga naga-share sa gospel, naga-share sa pulong sa Ginoo, kag mahibaluan namon nga may nag-response, may nag-accept kay Jesus. Kami ayhan masami man magpasalamat sa Ginoo nga may isa ka kalag nga nagbaton. Kaya mo inang purpose nga natukod ang ini nga ministry, agud ma-share man namon ang salvation, ma-share namon ang pulong sa Ginoo, kag ini nga ministry mangin palaagian man sa pagpagkamayo sa inyo. Kay wala na sang anuman nga rason nga ginihimo namon ini. Ngod kami parihas man sa mga una nga mga naluwas, insiran man lang sa pulong sa Ginoo, kag kami may obligasyon man nga i-share man ang pulong sa Ginoo, agud ang wala pagit nakaangkon sang kaluwasan makabaton kag makaangkon sila pagi kay Jesus Christ sa ila pagtuo kag pagbaton sa iya bilang Ginoo kag manluluwas. Wala na sang iban nga pagkahimuon ang tao kundi magtuo sa Ginoo, saligan ang iyang mga pulong, kay ang pulong sa Dios buhi kag ini gamahanan. Kabalo kami kon mamati ka lang, buksan mo imo paminsaron, ang imo tagipusoon, ay no nga ang balaan nga espiritu magahikot kay imo. Kag kabalo kami nga magakabuhi man sa imo ang pulong sa Dios. Kay bangod ang pulong sa Dios, tama ini katalom. Nagadaw kasubong sang espada nga duha ang sulab sini magapanalupsop ini sa kadadalman sa imo nga pagkatawo. Sa imo paminsaron kag sa imo tagipusoon,
ang pulong sa Dios magatudok ina si imo. Kag sa amoy ng time ang balaan nga espiritu magapuyo sa imo. Kag kami magakalipay gid kag masami magapasalamat sa Ginoo nga may isa ka kalag nga nagabaton kay Jesus kag nakaangkon sang kaluwasan kag mabaton niya ang promesa sang Dios nga mangin anak siya kag makaangkon siya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Awalay nang ma-share ko control sining aga. Dalayawon gid ang Dios kag kita pakamayon sa Ginoo. Good morning. Amen. Thank you, good sir. Mahogany sa imo nga matawag maging share, no? Yes, tama gid nga ano pa ang pulos sa aton nga gintukod ini nga ministry nga ni nga morning prayer and devotion is to spread the gospel to those people nga wala pa naka-accept fully sa Ginoo or wala pa nakakilala sa Ginoo. So through this way, amo na nga makashare kita sang pulong niya. Kag yes, we really give thanks sa Ginoo. Miski one soul lang gid ang maka-accept sa iya. Ang thousands of angels nagapamalakpak na sang trumpet nila kay may isa ka soul nga nakabaton sa Ginoo kag naka-accept sa iya. So, thank you again, no, Sir Mahogany. Sa any more station nga gusto pa mag-share, open ang control. Control. Yes, Sir Maga, good morning. Go ahead lang. Good morning sa imo control. Good morning sa tanan nga station nga nag-monitors na subong aga. So, dalayawon ang Ginoo sa pagpadayon naton sa pagtuon sa iyang mga pulong. Kag ako nagpasalamat gid sa Ginoo sa sinibag ko naman nga kabuhi nga ginhatag niya sa akon kag sa amon bisan pa sa akon nga mga pamilya, no? So sa sining aga ang gusto ko lang gid nga pasalamatan sa Ginoo kaangay man kay Apostol Paul nga nagapasalamat siya. Ako nagapasalamat man, no? Una sa akon pagbaton kay Jesus Christ, akon personal nga manluluwas kag ini wala ko ini ginusulan nga ginbaton ko siya. Kay natungod nga halin sang ginbaton ko siya nga akon personal nga manluluwas, grabe ang tama kanami sa mga blessings nga naangkon na nakon o naampit nakon kay bisan pa sa akon nga pamilya, no? So salamat sa Ginoo kag ang isa pa gid nga pasalamatan ko ang ini nga ministry nga sa nadumduman ko niya nagligad nga tuig bulan sang Mayo, halin sang pag-lockdown nga daan, always kami problema gid nagawuri kami sa kami nga mga blind, no? Nga wala kami sa trabaho, no? Kasi siguro hindi man lang kami na wala sa trabaho pero mas nagawuri kami kay tungod nga ang amon nga trabaho amon ang massage, no? Pero sa kaluoy sang Ginoo sang gin-open ko ni sa grupo especially sa ila ni Strawberry kag ni Acacia, si Nara kung sino pa tong monitor sa tunga time nga siling ko pwede naman siguro nga magano kita, no, morning prayer kita kun aga, no? Nang palang pagbugtaw ta sa aga unahon ta kitang Ginoo kaysa sini nga sitwasyon ng balko daw panahon na giniya siguro ya nga magbalalik kita sa Ginoo nga pasalamatan ta siya bisan sa piyak sang wala kita trabaho nga may mga grasya nga nag-aalabot, no? Halin sa may aragalin sa simbahan, may gahalin sa gobyerno, kag sa gahalin man sa mga private nga mga tao, no? So amo to sang time nga na amo kining ginapasalamatan ko gid sa Ginoo kay nag-okay ginokihan sa mga iban nga mga modulators like Strawberry, si Nara, si Acacia nga matabo ang ini nga ministry, no, gintugot sa Ginoo nga matabo ini kag sa tunga time
hindi pa buo ang bilog nga simana nga kada adlaw may kontrol, no? Kaya ang plano naton namon sa tuya nga may isa ka simana daw may ara lang 3 o kung 4 ka adlaw nga no kita hindi pa kami kompleto gid, no? May 4 o 3 ka controllers, no? Nga control sa kada aga sa during sa morning prayer, no? So ato nga ano gintugot sa Ginoo kang nadayon, no? Bisan pa nga kulang pa kami, hindi pa makumpleto ang bilog nga semana, ang 7 days, no? Nadayon gid gintugot gid sa Ginoo. So hasta na lang hindi ko na gani gid ma-recall gid tanan nga nagdugang ang ini nga mga controllers hasta subong nga nakumpleto sa nga halin na gid Monday to Sunday may controllers na sa sini nga hilikoton sa Ginoo so kag sa sini nga frequency. So una sa tanan pinapasalamatan ko ang Ginoo kag ang ini man nga frequency kag tanan man nga mga member na sa sini nga ministry nga gingamit man kita tanan sa Ginoo, no? Magpasalamat ko sa Ginoo nga ini makalapot na kita sa sunod nga bulan, 1 year na kita, no? Do wala lang nabalaan, no? Do kasano lang, no? Pero nagapadayon kita. So salamat gid sa Ginoo sa pagpadayon sini nga hilikoton. Kag ini nagalaom ko nga lawig ini tutob sa masarangan naton. Kag ginapasalamatan ko man gali ang akon bilog nga pamilya nga paagi man sa paggamit sa Ginoo sa akon sa during sa pag-birthday sang amon Iloy kag dala na to ya reunion ginpamatian man sa akon nga mga utod, mga tiya ko, mga tiyo ko ang amon nga plano nga mag-reunion kag nagpatawag kami sang pastor para sa pagdala sa pulong sa Ginoo. So salamat sa akon nga bilog nga pamilya sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kag ako hindi man ko kakita kung anong sistema sa to, anong sitwasyon, anong kakalatabo. Pero sa pagpuli ko na kinsugiran ko nila ng iban kay lipi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, especially may mga sharing tanan ginpa-share namon kung anong mahambal nila. So ang iban hindi makagauyat na mic pro, hindi makamiklang. So hindi makahambal tungod nga nagapingot ang lukan, no? So salamat sa Ginoo. Kag kabay pang ang ato nga time hindi useless kag magapadayon sa pag salig nila sa Ginoo kag ginaplano namon hindi lang ato may sunod pa nga matabo bilang paluap pagit para nga malupos na gid sila nga magsalig pagit sa Ginoo. So amo nang dako ko gid nga ginapasalamatan nga bisan sa piyak sang akon sitwasyon may nagapamati man gali sa akon, bisan pamilya ko na lang, no? Kag bisan gani sa sini nga frequency nagadamo na kita, no? Damo na kita. Hindi lang 7 ka controllers galabot na kita, 10 ka controllers ang nakaagi na di share sa pulong sa Ginoo nga siya naga-control, no? So kabay pa nga ini magapadayon tanan kag itugot gid sa Ginoo. Kag ina-encourage ko man ang tanan nga mga nagapamati subong mga modulator sa diri nga frequency nga kabay pa nga saligan ta ang Ginoo sa buko sa aton nga kabuhi mintras may kusog pa kita nga nabilin diri sa duta naton nga natawhan, no? Kaya ang Ginoo gid lang ang dapat naton pasalamatan. Sobra-sobra nga pagpasalamat kabukusan sa aton nga kabuhi, no? Para maangkon man naton ang kabuhi nga wala sa katapusan, nga wala na dayagantos. So mala na akon ma-share control sa pungaga. Salamat sa mga station kag good morning sa tanan. Thank you gid Sir Mangga sa imo nga gin-share, no? Yes, padayon once nga naka-start kita pray gid kita sa Ginoo mga muyo gid kita nga kita magapadayon kag magahikot gid ang Espiritu Santo sang Ginoo sa aton kag sa imo nga family. So amen gid, no? So any more station nga gusto pa mag-share open ang control? Break control. Yes, go ahead Sir Bugnay.
Mayong aga sa tanan-tanan nga mga naga-silent monitor na sa aton nga mga kabyanan nga mga modulators, no. Good morning. Kag subong man sa aton mga kabyanan nga sa diin naga padayon, no, sa pag subaybay sa aton nga sa YouTube channel. So mayong aga gid sa inyo kabay nga ang aton Ginoong Dios magapadayon pagid, no, sa pagpakamayo kag magapang-ikot sa tagsa-tagsa ka tagipusoon. So inisa dire, no, sa first Thessalonica o ng Thessalonica, no, chapter 2 verse 13. So dire ang inisya, no, pagpasalamat ni Paul, no, sa mga membro, no, sang Iglesia sang Dios dito sa Thessalonica, no, bangod sang ilang manami nga pagbaton sang pulong sang Dios, no, nga gindala dito. So amoy ning pagpasalamat ni Paul sa ila. So kay ang adto nga mga pulong iya gisan Dios mo, ti ginapasalamatan gid ni Paul ang pagbato nila. So amoy na nga kita bilang mga tawo, no, dapat mangin mapinasalamaton man kita, no, sa kun ano man nga grasya nga ginatag sa Dios sa aton, no, ginatag niya sa aton, hindi lang sa mga maayo nga butang kundi bisan pa sa mga kukis may mga pagtilaw, no, dapat pasalamatan man naton ina sa Ginoo kay ti pagi sina ginatistingan ang aton nya pagtuo kundi hindi kita kutob, no, kun ano gid bala ang aton nga ikasarang, no, kung sa aton nya pagtuo. So amoy na dapat nga hindi ginaton magkalimtan nga sa tanan nya tion dapat pasalamatan naton ang Ginoo, no, bisan pa gani sang ang kabuhi nga walay katapusan nga ginpangako sa aton sang aton nya Ginoo, no, ang pagpadalaya sa kay Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan, no, para sa pagluwas sa aton. So dako ina nga kabalaslan naton sa Ginoo nga dapat kita magpasalamat sa iya, no, sa aton Dios kay ti kun hindi bangod kay Ginoong Hesukristo wala kita tanan diri sa kaluwasan, kita tanan-tanan silutan sang Dios kay ti bangod sang aton sala kag sa pagpakasala, no. So gulahan kita, no, nga mga tinuga sang Dios nga sa diin ang iya pagkabalaka ara sa aton. So amo ginanda ko naton nga pasalamatan sa Ginoo. So sa aton mga ka-station, no, nga naga-monitor nga wala pa gid sang bug-os nga relasyon, no, kag pagtuo sa aton Ginoo, no, hindi na naton bagolaton ang tion nga ara pa kita, so sa mapinot nga kahimtangan bla inabalang daw nagatinga-tinga na ta, no, kag dira pa kita maginulsol sa aton mga sala, no, dapat subong pa lang inulsolan na naton kag maghimo kita o kun magdesisyon kita nga maghimo sang aton nga personal nga relasyon dira sa Ginoo kag batuno naton siya nga aton personal nga manluluwas, tuuhan naton, no, para sa sina nga paagi makaangkon man kita sang kaluwasan nga ginpangako sa aton sang aton mahal nga Ginoo. So dapat, no, maging mapinasalamaton gid kita nga iya nga mga tinuga. So control amo lang ang ako nya ma-share sining aga kabay nga ang aton Ginoong Dios magapadayon sa pagpakamayo pagid sa aton tanan-tanan. Good morning. Amen. Thank you, good Sir Bognay, sa imo nga mataho maging share subong nga aga. So any more station nga gusto pa mag-share, open lang control. Ngayong aga, control. Ngayong aga, Sir Shirley Bravo, go ahead. Salamat sining pulo nga ito naman na gintala kayo sining aga. So dala ang Ginoo sa iya kaayo. Kung sa aton sa pagtipig niya sa aton kabuhi, wala makabuhi sa bugos nga kagabiho, no. Naging tagaing ta sa Ginoo sang mayong una-una kag tagipusoon na may kalipay kita sa sining aga sa pagdayaw sa iyang ngalan. So
namin maniningat itong talakayan, no? Anong din is magpasalamat sa aton nga nauna nga mga apostol, no? Labi na gid si Pablo nga pasalamat kita sa iya, no? Kaya kung wala si Pablo, siguro ay kita paluwasan, bahin sa kaluwasan, no? Tungod kay Pablo, siya ini ang naging sugpon kitabla, kiti ang kaluwasan para lang tanin sa mga Hudiyo mo. Tungod kay Pablo, bangod kay Pablo, siya ini ang sugpon ng mga relasyon naton nga mapakig-angot kita sa mga sa tawag nga kaluwasan nga gintanyag sa Ginoo sa aton. So dapat ang pasalamatan ang kabuhi ni Pablo kung daw anong iya kabuhi sa una. So aton mabasa ang iya kabuhi kung ano si Pablo, no, sa iya sang sasaway sa kamaturan, no. Isa ini sa ka-prosecutor, isa ini sa ka manugpatay man sa nagahingabot sa mga no Christian sa una. So bangot sa nakita sang Ginoo ang iyang kabuhi ang tagipusoon. So ginikot ini si Pablo nga imo sa iyang katungdanan bilang isa sa mga apostoles ni sang Ginoo, no. Amo ni si Pablo ang kabuhi niya. So salamat kita sa iya. So amo ni sa aton kay kita nakabati sang pulong man sang naging palaton man sa aton, no. So amo ini nagtubo aton pagtuo ang aton nga pagsalig sa Dios, no. Amo ni nga mensahe ang pulong nga dapat naton huptan nga way natapang duwa-duwa nga ang pagwali sa aton nga iban nga mga tumulo man ang una, amo ni nga dapat naton ini share-man sa iban nga ano bala ini nga pulong nga ginwali nila nga muna si Kristo napatay naganto sa cross, no, bangod sa aton nga mga kalapasan sa iya, no. Amo ni dapat man naton ini himuon kag ipabalot man sa iban kay aton ini katungdanan nga bilang kita gitagaan sang kagyunan o oportunidad o ano man da nga klase nga aton nga buluaton sa Ginoo. So isya ta sa iban parang iban makaambit man sa tawag nga kaluwasan. So dapat kita magpasalamat sa aton Ginoo kay siya gid sigapon nagabulig sa aton. Pangayon nato sa ang balang espiritu nga sigapon mag himo kita sini nga mga likoton kay amo na malang nga likoton nga nabilin nga mga tag-anon nga way pa ni matuman kun ini mahanabo na ini kag matapos na ang aton nga mission sining kalibutan. So hindi na guro mag dugay pa ang Ginoo makakarina sa sining nga kalibutan. So antos lang kita anay sige apon agud ang magpapadayon kita sa aton nga mga hilikoton na binagid ang pag-share sining mayong balita sa iban nga way pakabalo. So dapat pasalamatan ang Ginoo sa gyapon nagabulig siya sa aton nga wala na sang pangduwa-duwa nga ang Ginoo gid aton gid nga malapit sa aton kasi gid magagiya sa aton nga mga hilikoton sining aga. So salamat sa tanan nga mga nag-participate sining aga, labi na gid sa mga nag-modulet sining aga. Pasalamat sa inyo sa inyo nga mga na-share kag initanan maang Ginoo mahamutan ining Ginoo sa aton nga ginahimo. Ani pasalamat sa Ginoo nga may ara pagtation sa pangabudlay sa iban, no. Amo na natan dan aton din dangop sa Ginoo nga mga kita pag iya sa Ginoo kag pasalamat sa iya. So mo na naman siya kontrol siya nga mayong agas tanan. Thank you, Sir Charlie Bravo, sa imong nga mataw mag-share sa aton nga subong nga aga. So, any more station nga gusto ko mag-share? Open ang control. Control. So, Ma'am Straub, go ahead. Morning, Control. Good morning sa tanan nga ano diri sunod kag pamati gate bisan sa silent monitor. So, bisan sa aton mga viewers or listeners sa YouTube, good morning. Sa naman ka dalayon naman ang Ginoo kaysa naman ka matao mga
verse nga itong subong nabatian about sa pagbaton o pagpasalamat no sa sa ni Paul sa mga tao nga nagabaton sa iya sa pulong sang Ginoo. Dako gid ang aton nga pagpasalamat no kay ginalaw gid sang Ginoo ini nga ministry nga ma-create ini, hindi ini siya accidentally kundi will gid ini sang Ginoo nga matupod ini, ma-create ini para nga ang tanan nga makabati sang pulong sang Ginoo kag makakilala pagit sa iya nga kutob sa malabutan sa aton signal kag bisan pa man nga sa sinila nga paagi makashare kita kag makapangalagad kita sa Ginoo kay syempre man gid sang Ginoo nga gusto gid nga i-spread out ang iyang pulong. So sugo gid na sang Ginoo to share the gospel. So sa sining pagi mapinasalamaton gid kita tanan kay pagi sa sini kita makashare kita kag kabay pa nga sa aton man nga naga-silent monitor mangin open man ang ilang mind, mangin open man ang ilang heart sa pagbaton sang pulong sang Ginoo kag kumiara nga wala pa gid nakakilala nga lubos ang Ginoo pagi sa sining Bible sharing naton every morning gamiton sang Dios nga more pagit sila makakilala kung anong gamanan ang Ginoo kag ang Ginoo ya amo gid ang aton nga buhi nga Dios nga ginalagad nga ginasaligan nga wala gid sang may makatupong wala gid sa may makalabaw sa iya nga wala naman nato mga problema may ara kita dalangpan ang Ginoo mo gid ang aton nga ginadangpan. So kinami kay sa diriya sini nga verse ginariman ang tao sa pagpasalamat no nga dapat kita makabalogit kita magpasalamat kabalogit kita balik sa Ginoo sang tanan nga kaayo niya sa aton kabuhi bisan pa man sa tanan-tanan nga hatag niya sa aton kabalogit kita balik kag magpasalamat sini tanan sa man naman share ko control kabay pa nga ang naga-silent monitor kag ang nagapamati sa aton ma-bless gid sa sini nga verse nga tanan nga mga gamay man or dako nga butang aton nga maangkon ibalik kinaton ang paghimaya kag pagpasalamat sa Ginoo. Good morning kag God bless us all. Thank you gid Ma'am Strawberry sa iyong mga matahong gid share sa buong aga. So any more station nga gusto pa mag-share open lang control. Last and final call. Sa gusto pa mag-share, open ang control. Control. Yes, go ahead, Noy. Good morning. Nami kidining verse no. Maadugang lang ko gamay nami kitod nga may kalawasan ta. Hindi kita maano sa kadto sa impierno. Kung may kalawasan ta kung kita nakabaton sa kalawasan sigurado ko nga maupod ginato ng ang Ginoo dito sa langit. So namikit niya nga diri sa kalibutan magatuon kita sa iyang pulong kag ang pulong niya aton man isugid para ang aton nga mabaton man nila. So diri sa kalibutan mga lagad kita sang hugot sa aton nga Ginoo. Hindi ta mag-atar sa banti. Padayon lang kita sa pangalagad sa iya. Kaya kung kapadayon kita pangalagad sa iya, maangkon ginato ng permisa sa Ginoo sa aton. So, mula na guro control lang ako nga madugang good morning na lang sa tanan nga naga-monitor. Thank you, Gate, Sir Nara, sa imong share sa buong aga. So,
kung wala na no, pag-open ko na ang aton nga open na ang control sa gusto mag hambal sang ilang special request, prayer request. Control. Go ahead, Nan. Pre-request ko lang, padayon lang gid kita kag tagaan kita sang healthy matag adlaw kag ako niya mama kabay pa nga tagaan man siya sing healthy matag adlaw. Okay, copy na. So, any more station nga may prayer request, go ahead lang. Control. Go ahead, ma'am. Mong prayer request, tagaan lang kami sa mayong alawas, kag mayong kagdako nga pagtuo sa Ginoo, kag kabay pa nga ang COVID nga ini mangin madula ini para magsulhay ang bilog nga kalibutan. Copy, ma'am. So, any more station nga may prayer request, go ahead. Pre-control. Go ahead, sir. Good morning sa tanan. Pre-request ko lang kabay nga magpadayon sa pag-ubay sa akon ang mahal na Diyos sa akon sini nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw. I-guide niya ako nga magtadlong ang akon banas kag hindi magliko. Kag nagapasalamat ako sa mga blessed nga ginbugay sa akon sang mahal nga Diyos. Kag sa imo man control, I wish nga maging healthy ka. Kag good condition permi ang imo sini nga lawas. Agot nga ikaw magapadayon sa pagpangalagad kag makapalapnag sang pulong sang Dios. Amo lang na ako ng ma-share control. Good morning sa imo. Kag God bless. Thank you, good, no? Si Sir Stupid Love ni, no? Roger, ma'am. Mayong aga sa imo. Mayang aga. Thank you, good, Sir Stupid Love. Sa imo nga prayer request kay i-pray tagit na. So, any more station nga may special prayer request, go ahead lang. Control. Go ahead, Sir Mogany. Dayon lang ko dala sa pagpangamuyo control ang padayon sa pag-preserve sa Ginoo ang ining ministry nga magabakod pagit ang pundasyon sini kag ang nagadala sini kag ginapray ko man ang mga tawo nga wala pagit sang kahadlok sa Ginoo kabay ang Dios magatandog sa ila kag hindi na sila maminsar nga tuplagon ang hindi nga hilikoton sa baylo pamati sila sa pulong sa Ginoo kag good health sa bilog ko nga panimalay kag good health man sa tanan nga katapo sa sining nga ministry. Amo na control. Thank you. Happy, Sir Mogany. So, any more station may prayer request, go ahead lang. Breaker. Go ahead, sir. Good morning. Prayer request lang ko galing good health lang sa akon bilog nga pamilya. Kaya sa tanay nga mga modulator bala tagan man sing mayong lawas labi na gid sa mga nagaano na bala wala pagid matandog sang Ginoo nga kabay pa kamayuhon pagid sila sang Ginoo nga makamuklat man kung daw ano gid ang pulong sang Ginoo. Sige, sir. Copy, sir. So, may ala pa? Ano more station? Nga gusto pa may special prayer request? Go ahead lang. Control, salamat lang ko sa Ginoo sa giyagyapon nga kayo sa aton. Kag dalak man sa prayer ang aton tagsa ka mga kaugalingon nga sige po nung mabakod kita sa pagsugata sa mga tawag ng mga pagtilaw, tentasyon sa atong kabuhi. So, ipleta sa Ginoo nga sige po nga magsali kita sa iya. Kag ilabi na git nga ang aton lang panguna-una ang aton nga tagipuson magapabilin tani ang tawag nga mayara kita kalinong kag tagipuson bala nga sa gyapon nga may handom sa pag duso sini nga buloton. So ipangmayon naton sa Ginoo nga aton ang ining aton nga nagnihimo nga ministry kay ti bisan pa paano. So
nga kabay nga giyaan ka sa Ginoo. Salamatan sa gapon ng Ginoo nga naga-guide sa aton kang giya sa aton sa sining ating ilikoton. Mula kontrola. Copy, Sir Charlie Bravo. So, any more station nga gusto pa may prayer request? Go ahead lang. Okay, so kung wala na, no? Pagkapasahong kaliwat ang aton nga verse nga gin-share sa buong aga. So, makita siya sa first na naunang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 13, nga nagasiling. Permi kami nagapasalamat sa Diyos tungod kay sang pagbato ninyo sang pulong sang Diyos na amon ginwali sa inyo, ginbato ninyo ini, hindi bilang pulong sang tao, kundi pulong sang Diyos nga nagapanghikot sa inyo nga nagatuos. So, ang una, gid nga nag-share sang gospel nga ni, or nagpukod sini is ang Ginoo gid, no? Siya ginagubra sang Bible nga ni, para sa gintugaya ang tinawo diri sa kalibutan kita ina. So kita nga tao sang Ginoo, we should share man sang iyang pulong nga ginubra kay hindi ni siya bali unstoppable ni siya, tuloy-tuloy gid ni siya ang hilikoton sang Ginoo nga dapat mag-share gid kita sang iyang pulong. Unending gid ni siya aton nga pag-aubrahon kay para ang tao gid ma-inculcate gid sa ilang heart ag mind ang pulong sang Ginoo kag mabato nila ang Ginoo as their personal savior. So thank you gid sa tanan nga nag-participate sa bunga aga. So before ko mag-pray, magakanta lang ko sang isa ka praise, short phrase sa bunga aga. Magbasa kag magpangamuyo, magbasa kag magpangamuyo, agud magtubo, agud magtubo, magbasa kag magpangamuyo, agud magtubo. Let us pray. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for guiding us throughout our morning prayer and devotion this morning. Thank you, dear Lord, nga gin-guide mo gid kami through your Holy Spirit and your holy angels nga naging successful ang amon nga morning prayer sa bunga aga. Lord, in a special way, we have a special prayer request from each and every one of us here in this frequency. Isa-isa ko, dear Lord, ang ilang mga prayer request, especially kay Sir Nara, sa gaan mo gid sila, dear Lord, sa good health and strength, sa ilang adlaw-adlaw nga tanan, sa ilang kabuhi, especially sa ilang mama, igaan mo gid, dear Lord, sa good health and strength, dear Lord, nga ma-face man, dear Lord, ni mama niya ang mga gakalatabo diri sa kalibutan. Kag ma-accept niya ang Ginoo as her personal savior. Lord, bless also kay Ma'am Queen nga good health and strength man, dear Lord, ang ginapangayo nila, dear Lord. Give them good health and strength always, dear Lord. Guide them in their work, protect them always, and give them the strength that they need, and especially, dear Lord, sa ilang needs, dear Lord, ikaw lang gid ang mag-provide. Bless also Sir Tino, give also his family good health and strength. Ikaw lang gid, dear Lord, mag-bless sa ila, maghatag sang kusog kagabaskog, and especially their needs, ikaw lang gid mag-provide also, dear Lord. Bless also Sir Mahogany, nga prayer, nga, dear Lord, ang amon nga ministry, magapadayon, dear Lord. Ikaw lang gid, dear Lord, ang maghatag sa amon sang Holy Spirit, kag Holy Angels, nga magapadayon gid kami, dear Lord. Magapreserve ka sa amon nga life, dear Lord, kay para, dear Lord, hindi maguntat ang amon nga ministry sini nga kalibutan. Magadamo pa gid, dear Lord, ang makabati sang amon nga gina-share sa
sining and frequency, dear Lord. Bless also his family, give them good health and strength, provide also their needs, dear Lord, and guide them in their works as well. Lord, bless also Sir Charlie Bravo nga give also his family good health and strength, provide also their needs, dear Lord, and guide them always, especially, dear Lord, ginapray ang pagid, dear Lord, nga magahatagan mo gid kami sa kabaskog, dear Lord, nga padayon man kami, dear Lord, sa amon nga pag-share sang imo nga gospel. Bless also Sir Stupid Love, nga i-bless mo man siya, dear Lord, give him good health and strength in his work, guide him and protect him from any possible harms and danger, especially his family who's away from him. Guide them and protect them always, dear Lord. And especially Sir Manga, guide also his family, dear Lord. Please send your Holy Spirit and your holy angels nga mabaton nila, dear Lord, ang imo nga pulong, kag mabaton kanila, dear Lord, as their personal Savior. And bless also their works and their businesses nga maging productive, kag maging successful, nga igdaan mo gid sila, dear Lord, good health and strength, nga matubang nila, dear Lord, ang tanan-tanan, dear Lord, nga sa kalibutan nga ni. And Lord, we thank you, dear Lord, for the messages or the message nga gin-share namon sa bunga aga, nga we should give thanks, dear Lord, nga miski isa lang, dear Lord, ang makabaton nga sa imo, dear Lord, as your personal Savior, malipayon na ikaw, dear Lord, kag imo nga thousands of angels, malipayon naman. Kag kami as well, dear Lord, malipayon gid, miski isa lang gid, dear Lord, kasul ang magabaton si mo as your personal Savior. Lord, ikaw lang gid ang magahikot sa ila, dear Lord, ang mga gapalamati, sini nga amon nga ministry sa YouTube channel namon, dear Lord, kung sa diin pa, dear Lord, nga malabutan sa amon nga tingog. Lord, ikaw lang gid ang mag-bless. Please keep it in our hearts and minds so that we can apply it in our daily lives and share to others. Lord, bless us this day. Please be our leader and please fill us with your love. Bless our government officials, from the president up to the barangay official, nga gaan mo gid sila, dear Lord, knowledge and wisdom, good health and strength, nga makahatag sila, dear Lord, sa right protocol sa aton nga sa amon nga sa ini nga kalibutan, dear Lord, nga tani, dear Lord, madula na ning pandemic, nga go straight kami sang amon nga path nga normal man, dear Lord. Kag ibuligan mo man, dear Lord, ang mga gamasakit. Please touch their hearts and minds. Please heal them with your healing hands. Now they may be able to worship and to glorify thy name. Kag i-bless mo man, dear Lord, ang mga gabantay sa ila, kag ang mga doctors and nurses, dear Lord. Ikaw lang gid ang magagubay. Lord, bless us this day. Please be our leader and please fill us with your love. Thank you, dear Lord, for the unconditional love, for the promise of salvation that you'll never fail us. Thank you for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's holy name I pray. Amen. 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 Thank you, guys, sa tanan nga nag-participate. Kaya Silent Monitor, good morning, good morning, good morning. God bless and keep safe, everyone.